upcoming BPO Klasiko Basketball League Season 3 para sa mga BPO employees gid. Gina-promote ko, DMQ Stars Print and Supplies, the full sublimation print capital of Panay. Amo gali ang garments maker sa BPO Klasiko Season 3. Pwede lang kami ma-reach out sa amon FB page, DMQ Stars Print and Supplies, FB Messenger, Kent Noble Patunalgo, or Ronaldo GMQ. Pwede man kami matawgan, 0998-210-8366. Guys, please support ang aton nga liga, PCBL, BPO Klasiko Season 3. For all those BPO companies nga interested, we are still open for registration, for application para sa aton nga liga. Please support, please check our page, BPO Klasiko page sa Facebook, and then please support our group or please join our group, Mariel Sports Club. It's open for everybody to join. PCBL Season 3. Wala, mga kulot, diri sa Ilonggo Split Vlogs. Good vibes.